Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome sa Webes nga edisyon sa programa This is My Life. Sa subong nga hapon, mangin kaupo dinyo ini si Indayan, talos temporaryo sa regular man nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. Kamusta dira mga ka-aksyon naton nga nakatutok na sa siniyang nga tinion? Ang iban nagapahuway-huway, naga-relax ang ilayatag sa dira ka mga paminsaron. Nagahulat-hulat kung ano oras gidya. Nagahulat-hulat magtunod. Kaya nga pagkabuwas sa aga, sweldo day na. Ano nga ako nga ginawin? For sure, kalabanan sa ton relate gid nga nagahawot-hawot na, nagahawot-hawot na ang galastuhon. Kaya ara kilapit na lang buwas sweldo day na. Manami na ning yuhom-yuhom. Kung may bilin pa. Pero okay man na, bisan iya nga nagpamayad sa mga kautangan. As long as nga ano ka na bala? Free ka na? Free nang imo iya nga mind. Sa mga ginapamensar dira nga mga ginapang-utang nimo kay nabayaran na. Okay na bisan gamay na lang bilin. Importante, wala ka man utang na dayon. Zero na dayon ang balance mo sa mga kautangan. Siga sa mga ka-aksyon nato nga naga-monitor sa ilamantag sa iya ka mga transistor radio. Mayong hapon dira sa inyo. Medyo nagagumguom ang kalangitan. Galing kay ang kapaang ara gidyapo no. Nablang maglantaw ka diri sa norte. Silaw, paglantaw mo sa sur, nagaguom. Ay anuman. But anyway, anuman ang kondisyon iya sang panahon. Kita iya sa gihapon padayon man, nga maghatag isang kalingawan sa inyo. Siyempre, diri sa This is My Life, kag sa pila pa ka mga programa sang Aksyon Radio Bacolod. Antes man ang tanan, dili kita anay, speaking of lakat sang panahon, ay sa karon ang easterlies amo ni ang nagaapekto sa bilog iya nga Pilipinas. Ang Western Visayas, lakip na dira ang Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod, magka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan. Bangod ina sa easterlies kag localized thunderstorm. Mahinay tubtub kasarangan naman nga huyop sang hangin, gikan na sidlangan, pakadto aminhan na sidlangan. Ang mabatsyagan karon sa bilog nga isla sang Negros. Kaina si Haring Adlaw nagbutlak mga alas 5:31 sang aga, kag ini naman ang magatunod impunto gid alas 6 karon sa gabi. Ang aton temperatura yara karon nag-range sa 25 to 32 degrees Celsius. That's why nga ang kapaang sang tiyempo nagapabilin nga aton iya mabatsyagan. Ti amo maning mga pahanumdum naton ho.
sa liwat sa mga kaaksyon dira naton. Tanan kita importante nga maghalong gid na kay subong bulan sang Marso ginasiling bada nga Fire Prevention Month, pero daw sang sining bulan sang Abril do kadamo sang recorded nga fire incident. O tigaling kay do hindi gina mapaiway any month of the year. May nagakatabo gid nga sunog kun ka isa, ilabi pa, no? Ilabi pa kung na mga wala nang napabayan, no? Nalimtan dira nga ginsaksak. Bisan ka ni charger, lang na gin-charge mo ng imong cellphone. Kung na ginapanugyan gid permi nga hindi pag i-charge ang cellphone nga inabra mga astagid nga haling gabi abi tugtog mag-aga o aga mo nagabuton kay basi amo na ang halinan okay pa na sa una-una pila ka adlaw baw ti ko malawigan nga sige amo nang ginahimo mo pasigibot ka na lang naglupok na no. Wala ta man na ginapangayo pero amo na ang ginapahanumdum gid sa aton nga kita mismo mag-take precaution kay hindi ginaya malikawan, no? Hindi malikawan ang kaangay sina nga mga hitabo. Bisan pa gani nga doble halong na, no? Bisan doble halong na pero hindi gid bala malikawan, but then as long as nga kita yang mismo, no, mangin kita bala responsable kita sa aton iya nga mga ginagiho kon kuryente ang paghahambalan. Ang aton iya nga pray, no? Ang aton nga pray nga hindi lang matawo ang mga sunog. Ano nang aton permi nga pangabay, di ba? Paiti do sang sininga si Mana kag nagligad nga okay. Sang sinigal nga si Mana lang, no? Pila ka reported incident sang sunog ang na-record diri sa syudad sang Bacolod. Kagang isa pa gid gani dito sa may ang banglid dito bala sa sa DSB sa duila ni sa area ni ni Action Bray or maybe alagyan ng nila. Ang banglid dito nasunog, mayo lang kay wala yan nagkalaapektuhan ang mga puno sang kahoy, ang mga tigbaw lang na dito, mga laya na lang ang mga tigbaw mo nagkalasunog, pero kultunta pa nga magkalaapektuhan, may madalahig nga mga balay or may magkalaapektuhan pagid nga tawo. So dapat kita yan mismo maghalong gid kita, kay kalayo lang na tuon, pero ina pwede makapatay, ina pwede makadula sa mga bagay nga aton iagin punda. Muna dapat nga maghalong gid kita always. Alang 1:40 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Ano bala ang mga talakayan naton sa subong iya nga hapon? Unahon naton ang sa mga balita bala sa national, ang mga headlines sa karon. I-insert ko lang ni kay kagabi, no? Kagabi, formal nga pagwa ni Presidente or gin-anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte ang status sa karon iya sa bilog nga pungsod. May pila ka mga lugar dala na diri ang NCR Plus Bubble nga nagapabilin sa MECQ tubtob Mayo 14. Pero do isip-isip ko to may 13 ka mga area, no? May 13 ka mga area nga even though nga nakapaidalom sila sa modified general community quarantine, pero gintugutan sila sang medyo halog, no? Medyo halog nga GCQ. Meaning, isa dara sa mga nalantawan ko kag nabasahan ko man nga mga report kung magsiling sila nga less stringent bala, less stringent tong nakabutang for the GCQ, ang pinaka dira is in terms abi sa ilang nga curfew ginpalipot nan amo na kag ang iba naman medyo even though naka GCQ sila, may paghalog-halog na jutay, no? May paghalog-halog na jutay sa movement man sang tawo kag even gani sa MECQ, no? Even sa MECQ may nabasahan man ako nga article
nga ang NCR Plus Bubble, no? Ang NCR Plus Bubble ginpalawig by ang MECQ, pero may nakita na ko nga report nga kung ang ila yang curfew hours, I think do maga-start 10 p.m., no? Do may nag-propose siya nga ginpasugtan man ba 10 p.m. to 4 a.m. So amo na ang pila ka mga ginalantaw nga mga considerations sa aton iyang mga officials, and also ang kay ti syempre ang mga alkalde, no, ang mga alkalde dito iya sa mga area nga sakop sang sining NCR Plus Bubble, among nakakita sang sitwasyon, nakita nila number 1 gid affected ang trabaho sang tawo. So do amo ni ang ginalantaw nila nga solusyon, no? Ginalantaw nila nga solusyon agud yang bisan pa paano, no? Bisan pa paano, even though nakapaidalom sa MECQ, pero ang giho kag trabaho, no? Giho kag trabaho sa mga tawo nga nakaga-start dito ya sa nasambit nga mga area sakop sang NCR Plus Bubble, medyo hindi na gid tama ka maapektuhan, na kay ti kun lantawon kag isip-isipon naton kung MECQ ang movement sang tawo tama gid ka budlay, bisan ang paggagwa nila na balang tama kalimitado, kag ti ang oras bala nila nga magtiner sa gwa pila lang, no, pila lang pagka mag-abot na las 6 las 7 duha-duha na, di ba? Gaduha-duha na kung makapuli pa o kung hindi, kay may tendency kung kaisa wala na sang biyahe, or ang isa pagid ti nablang kulbaan man sila nga basi pang dakpon sila tungod iya nga naglapas sa curfew. So amo na ang aton nga pasalamatan, and hoping, no, and hoping nga maganubo pagid ang cases sang COVID-19 sa bilog iya nga Pilipinas. Sige, sa iluhan naton ang aton iya nga mga headlines from the National. Unahon ini naton ang issue angot sa ivermectin. Bodo nagbalik naman ko sa ivermectin nga issue. But then, iniiyado ka updated report ini siya, no? Kaysa karon ang Department of Justice ginatunan, no? Ginatunan kung bala may legal nga basihan ang di ba may ara ang FDA, no? Ang FDA may ara sang ginhatag nga exemption sa pag-usar sang ivermectin bilang bulong sa COVID-19. So sa karon ini ginausisa sang DOJ. Pag ang isa pagid sa nagtulod man sa DOJ nga usisaon ang ini nga issue, kasunod nga may duha ya ka kongresista nga plano nga magpanagtag sang sining anti-parasitic drug, given gani nga nagwa ining report nga ining ivermectin is makabulig agud iya ma-treat, no, mabulong ang COVID-19. So inakaron ang i-share ko mandugang nga detalye sa aton iya mga ka-aksyon. Ang isa pagid naton ka balita, medyo subo ini siya nga problema since nga sa nagwa bala ang report sa pagsaka sa kaso sang COVID-19 dito sa pungsod India. Damo gid ang nagkalaapektuhan, no? Damo gid ang nagkalaapektuhan in terms of delivery sang bakuna. Kay ang pungsod India, isa ini siya sa source, no? Isa ini siya sa source sang bulong bala magluwas abi sa ilagin develop gid iya nga COVID-19 vaccine. May ari ini sila pagid iya nga mga bulong like to ano tawag ni tocilizumab nan amo ni sang bulong. Ang India gali amo man ang isa sa major suppliers sang siniyang bulong. So sa karon ang Pilipinas nagapangita, no? Nagapangita sang iban nga sources para iya makabakal sang mga bulong, no, para sa COVID-19, given nga sa karon nagsaka ang kaso sang COVID-19 dito sa nasambit nga pungsod, and also ang death toll nila, no? Subong siguro lapaw na 200,000. Amo na nga
tama gid ka na apektuhan, no? Tama gid ka na apektuhan ang Pilipinas, kag iban pa gid nga mga makabig man bala, mga pigado nga mga nasyon na anti mo ning nagkala apektuhan tungod nga kita mismo nagbakal man ta mo, no? May ara man kita sang kasugtanan diri sa India para sa pagbakal man sang COVID-19 vaccine. Action Radio Philippine Standard Time. 1:48 na kita. Ano pa gid ang aton yung pag-aistoryahan ang aton nga FYI karon sa mga sa mga ka-aksyon naton. Ando kon kay isa na pabayaan na bala ang nagapinagusto na lang sa pag-usar sa mga kun ano-ano dira nga mga bagay nga wala kita kahibalo makaguba na gali sa aton nga palibot. So ina karon ang aton man nga mga pila man ka mga bagay-bagay, no? Aton hibaluon para yang maamligan naton ang aton nga dunang mangga. Kag syempre aton nga mga palibot. Kag syempre, dala man na dira ang aton pagbasahon karon nga sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma kag ang mahatag man nga advice ni Tita We sa aton nga letter sender. And also gali sa mga ka-aksyon naton, standby man para sa aton nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. Ano yan may kapalaran ninyo sa subong nga adlaw sang Huwebes. Sige, diri kita sa detalye sang aton balita sa mga balita sa national. Kaysa karon determine or ginausisa pa sa Department of Justice kung bala ang exemption nga gintalana sang Food and Drug Administration sa pag-usar sining ivermectin bilang COVID-19 treatment may ara sang legal nga basihan, no? Kasunod sang plano sang duwa ka mga kongresista nga magpanagtag sang sining anti-parasitic drug. Sunod diri kay Justice Secretary Menardo Guevara, hamalya wala ko man ginabaso, wala sanday representatives Rodante Marcoleta kag Mike Defensor kung dayunon nila ang pagpanagtag. Apang sa ilang nga bahin, no? Para sa ilang nga bahin, subject ini para sa dugang pagid nga paghibalo kung may ara bala sang legal nga basihan ang exemption nga ginhatag iya sang FDA. So sa hibaluan sang Martes ginanunsyo sang duwa ka mga mamaridha ni Marcoleta kag ni Defensor nga magapanagtag sila sang plano nila nga magpanagtag sang anti-parasitic drug nga ivermectin bilang isa ka bulong, no? Batok sa COVID-19 umpisa kun tani subong nga adlaw sa syudad sang syudad sang Quezon bisan pa nga hindi man sila mga doktor, na apang palayag din ni Guevara habaya ang nasaad sa layis ng FDA nga sinuman, no? Sinuman nga magpanagtag sang mga bulong nga ginadumilian, no? Ginadumilian abi ang pagbaligya or ang mga distribution, pag-administer sini kay ti makabig sila nga unregistered or unregistered drugs o kun bakuna kay ti lain man yung iya nga purpose nga ginaprobahan ini siya sang FDA mo. So possible nga basi may atubangon iya nga kaso, no? Amo ni ang pahanumdum lang ni Guevara. That's why nga ila ini sa karon ginausisa. Kag isa pa naton kabalita sa nasiling ko na ining may issue bala sa or ang ining balita may angot sa karon sa problema dito sa India, no? Kay man kung nagalalain to sila tungod sa pagsaka sang COVID-19 infection, di kita nagkalaapektuhan man, no? Kita nagkalaapektuhan man kay bangod nga ang India isa sa pinakadako nga supplier, no? Pinakadako nga supplier sang COVID-19 vaccine. That's why nga ginpahayag diri ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire
nga sa karon ang Pilipinas nagapangita no sa iban iya nga sources para iya sa bulong no para bulong sa mga pasyente nga natapikan iya sang COVID-19 kag sunod diri kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang National Task Force Against COVID-19 amo iya ang nagapanguna no nagapanguna sa pagpangita sang iban pa nga mga supplier sang tocilizumab kag remdesivir do amo ning duha no amo ning duha sa karon iya nga do makabigbala alternative nga bulong no during the time nga wala pa sang na-discover nga COVID-19 vaccine no do amo ni ang pinakauna nga mga bulong nga kumbaga pampahagan-hagan na sa mga natapikan iya sang COVID-19 vaccine. Kay suno kay Vergere, given nga ang India amo ang pinaka or isa sa pinaka major sources sang bulong di medyo subo-subo ini no medyo subo-subo ini para sa Pilipinas nga sa karon ti mangita na dan nagisang iban iya nga sources or other abi nga mga alternative para iya gamiton lang no may gamiton lang nga tocilizumab kag remdesivir kag madumduman ninyo kahapon ang vaccine czar sang Pilipinas nagpagwa man sang pahayag nga hambal nila ila tinguhaan no ila tinguhaan nga makapangita sang paagi agud iya ang supply sang bakuna hindi bala maapektuhan no even nga may delay pero as long as nga continuous lang sa no nablang may may gina-expect kita sa subong abi nga bulan may magaabot so sige pray lang naton nga magnubo man ang kaso dito iya sa India and also ang ilaman nga COVID-19 death kay do taas man to kaayo sa ila kay ti syempre diriman so ang i-pray naton pang kabilugan or bugos nga kalibutan and hoping no nga madula na ining COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time, 1:54 na kita. Standby sa aton yung mga ka-action kay sa akon yung pagbalik. Ato naman pag-istoryahan ang aton iatupiko sa subong hapon sa aton FYI. Aton hibaluon mga tikang para amligan ang aton nga palibot. Ito na Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene, wala lamod chemical kag wala sa malay niya side effects. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno
para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy. Kay Sir Alex Puentes, mayong hapon. Kay Sir Torco Jongko, mayong hapon man. Kag salamat. Sir Brett Hart Tunato, mayong hapon. Watching from Antipolo City. Salamat gid. Ma'am Yvonne Butcher, mayong hapon man dira sa imo Ma'am Akag. Dan sharing na sa kuno. Salamat gid for the star. Sakay Siler Ren Tobes sa Palalon. Good afternoon, Action Ann. Watching from Bayawan City, Negros Oriental. Wow, salamat gid. Sakay kay Sir Boy Bolivar, nagapamati gid kuno subong hua. Salamat gid sa inyo dira nga pag-monitor. Kay Ramar Gicano Haliasgo. Good PM Action and monitor lang kami diri sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Salamat. Kay Jake Sablata, good PM Miss Ann, Jake Sang Sagay, nagapamati gid kami subong. Wow, salamat sa mga naga-monitor dira sa syudad Sang Sagay, sa mga sagay nun. Kay April M. Your Sabia. Good afternoon, Inday. Anta kita miyaw lang sa tanan niya family Your Sabia. Langga Dodong Talibos, ang Candoni, Agnes Mallorca. Thank you, Gid, and God bless. Salamat. Sa kay Sir Elmer, ito na sa Regalado, mayong hapon man, nag-monitor dira sa may Fairview sa Quezon City. Ginatamyaw magaling ni Sir Alex Montesa, si Ma'am Vanessa Mayo, draya sa Minnesota, USA, kag sa iya sister, kay Ma'am Kelly Jelly, sister yan sa EFC Fans Club. Diba? Sa kag kay, ano pagid gali ho, kay Ma'am Lily King ko, no, kag tanan nga katropa, sa EFC. Madamo gid nga salamat. Si Sir Bon Ignacio, mayong hapon, tamyaw niya hinablos niya kuno nga nagapamati. Nagatamyaw si Tita Nila Bon Ignacio sa La Carlota. Salamat gid. Rose Lane Inson, mayong hapon. Monitor siya kuno sa may Malvar sa Pontevedra. Salamat. Si Sir Nestor Pabilona, mayong hapon. Naga-monitor sila sa This Is My Life. Greet niya lang kuno sa kay Sard, ano ni man, magbasa man? Sarge Jen, Riz John Nicor. Sige, dra sa detachment sa Bravo Company. Salamat! Suzette Pahe Marjen, or Marhen, Miss Ann mayong hapon, monitor lang ko diri sa may Barangay 30. Greet lang ko please relatives ko dira sa may 13 Emidia sa may Barangay Talok, Bagos City. Pamilya Pahe, nga nagapamati gid subong. Salamat, stay safe. Si Ma'am Rose Lane Inson, salamat gid sa liwat. Ay ginatamyaw yagali si Rani Laus. Lads Hara, mayong hapon patamyaw ko gali si Noynoy Flores, Rosel Montes Guara, kag Wilmy Flores nga nagapamati man subong. Okay, salamat gid. Hinablos ni Ma'am Bon Ignacio nga si Tantan kag si Kinkin. Si Ananes Place. Good day, Miss Ann. Greet lang family ko sa La Castillana. Good day kay family. Chris
Cyrene and Lawrence watching from KSA. Thanks and God bless. Salamat! Sir Noel Amor, thank you so much sa pag-monitor man. Tamyaw niya dayon. Si Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am Kelly Jelly, Sir Melily Oligo, Sir Michael John Sison, si Pare Jonathan Orbia Jonathan, kag si Dennis Richard Tibor Roma, kag si Anthony Jones Havillo Ceblano na lang dayon. Dan naman sharing and like si Sir Noel Hoa. Kay Sir Amor Malayang dra sa may Hagimat La Carlota. Salamat Ma'am Elizabeth Malakagamala. Salamat man. Transistor Radio naga-monitor subong si Ma'am Elizabeth Hoa. Si Ma'am Virgie Olpinda, mayong hapon man. Kag mayroon na nga pag-monitor da sa may Celine Homes. God bless you always. Sige, continue lang sa pagpadalaman sa inyo nga mga mensahe kay nagkaroon ako ng mga balikan kag pagbabasahon. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang Diri sa aton programa, This is My Life. Kag diri na kita sa aton yang FYI portion, no? Ang aton nga topic sa subong nga hapon, mga tikang para kuno yang nga amligan naton ang aton nga palibot. Subong nga pandemya, no? Na makita naton kung ano ya ka importante, na? Ano ka importante ang dunang manggad para sa aton gani madamo man sa mga paagi agud yang isa kita, na? Isa kita para makabulig agud yang mapabilin ang katahom sa aton nga palibot. Kay man ang ginasiling gani mas nga delikado, di ba? Mas nga delikado sa ikaayong lawas ng tawo ang hangin, no? Hangin nga inablang mahaklo mo hangin instead preska, no? Instead nga preska, baw ang buga sa asos ang salakyan kag mga pabrika o kundi indiin lang amo nang imo iya nga nagakapanimahuan. Baka panimaho kag man guro ang ano tawag na higgo abis ang mga sapat na ka nag-estar ya sa mga kaumahan balang wala pagid mayo yan na labot sang kuryente bala ay tidra mo pa ya sa gihapon ya mahaklo mo pa dang preska nga hangin pero kunara ka na gani sa mga kabanmuhanan subo man pero inang matuod, diba? Bisan ganing mga plastic dira nga mga basura. Maimpon lang dira no. Hinablang pang wigit-wigit lang sa mga pang wigit-wigit lang sa dalan. May ara na gid lang sang basurahan nga insakto ibilin pa. Amo nang problema kun kaisa. Di ga balik man ina sa aton kay nga example magsupondang mga kanal, magsupondang drainage dira.
ba, diri sa Bacolod kun kaysa nang gin-example ko lang na ha. Pero, syempre, given nga ang Bacolod, no? Given nga ang Bacolod, ti amuning sentro, kung kaisa hindi gid malikawan, kundi indiin lang ginapanghaboy ang basura, ang plastic, ti magsupon. Kita nyo, may mga record kun kaisa, diba? May mga record kun kaisa nga ang mga nagsulupon dira nga mga basura amo ang ginhalinan sa awas sang tubig, no, sa mga kanal kag nagakos ina iya sang problema sa aton kapin pa kun maglusong ka sa tubig baha, wow, kabudlay kay hindi mo mapiho kung ano ra ang naimpon ihi sang ilaga kag kun ano pa. So kita mismo amo na ara sa aton dapat ang inisyatibo para naton nga maamligan ang aton nga palibot. Pila sa mga dapat naton himuon, no? Pila sa mga dapat naton himuon agud yang maamligan naton ang aton nga palibot kag syempre hindi kita balay na balang ang mga future generations may ara pa sila iyasang may makitaan, no? May ara pa sila sang may makitaan. So number 1, di ba uso subong mga fluorescent, di ba? Mga di kuryente nagid nga mga suga sa una yati. May mitsa ka lang da, okay na. Solved na. O mang ka lang mang atawag na. Mang trapo ka lang sang ilong mo pagkaaga kay ti ang biro wala. Pero ti amo ni subong given nga kung sa Tagalog pa nagausad man ang aton iya nga ang lakat sang panahon di nagabag-o man, no, may mga bag-o man nga mga gakadiscoveryhan. That's why nga kita mismo naga-adjust man. Pero number 1 gali naton nga himuon, ha? Mga tikang para iya nga amligan ang palibot. Una, ilisan ang incandescent light bulbs sang mas may energy efficient compact fluorescent light bulbs. Kun ang kada balay, 'di ba? Kun kada balay sa Pilipinas maga-ilis or magagamit sang isa lamang ka suga nga may compact fluorescent light bulb, madamo nga enerhiya ang matipid. Kag makadugang pa sa may 3 ka milyon nga balay sa kada tuig. No, helpful inigali para sa aton, no, para sa tanan makasave kita sang enerhiya. So, imagine nun ta na lang kung ano ang matabo, kung ilisan ang 5 ka mga nagapanguna bala nga ginausar nga light bulbs sa balay paagi sa compact fluorescent light bulbs. Kag bangod ang bombilya nga ini, no, mas nami siya gali kay barato in compare sa mga incandescent light bulbs ang matipid sa enerhiya kag buhin man sa peligro sa palibot nga kag syempre dako ya ang mabulig para nga makatipid kita sa dugang nga galastuhon. Syempre, ang ikaduha, daw always gud ini siya ginapahanumdom, na? Always gud ini siya ginapahanumdom. Sirad-an sang maayo ang tubig sa gripo. Ano tumbal ko man? Sirad-an sang maayo ang tubig sa gripo. Sirad-an ang gripo. Sirad-an ang gripo. Paano mo masiradaan ang tubig man? Okay. Importante nga, no? Hindi kita dapat mag-uyang sang tubig, diba? Kay man, ang tubig pinaka-importante ini sa aton. Madamo sa mga pamaagi para makatipid sang tubig. Ikawan, actually, during sa aton yung mga sang elementary, pakita bala, for sure makitaan gid ini naton sa mga ginapakita dira sa aton abi nga mga picture nga kung magpanipilyo, no? Kung magpanipilyo, hindi pabayaan nga naka-open lang,
no? Naka-open lang ang gripo. Sige lang dira, bagsak man ang tubig. Kag wala mo man lang ginausar. Mas maayo, while nagapanipilyo, 'di ba? While nagapanipilyo, isirad idanay ang gripo, no? Para hindi ka dira makausik sang tubig. Ang isa pa, no? Ang isa pa. Kung may available dira nga shower, amo na lang ng gamita. Amo na lang ng gamita para mas makatipid ka. Kaya di ba kung mag-shower tuod, isa lang yung ka bagsak amo na ho. Ti basa ka na ya. Kumpara ya sa mag-usar ka bisang tabo, or kabo abi, tabo man. Mag-usar ka sang kabo, maka ano ka tuod, makatipid-tipid ka, pero doon na lang hindi mo matansya, kay kinanglan mo mamubo, hindi mo masecure kung basagid ang bilog mo yung lawas. So, nami man gali ko na shower, ina ko may available, ha? Pag, syempre, sa karon ba lang panahon, no? Sa karon nga panahon, example ko lang ang sa Manila, di ba? During sang una tig-ilinit. Baw, makita mo sa report sa national television, puros lang nagalinya, kay aga pa, wala na sang tubig. Ay ba nagalinya sa isa ka bomba? Kung magsigi-sigi ina, I know may iban sa aton, may mga paryente nga naga-star dito sa Manila, nga ang struggle nila, daily struggle nila is ang pag-conserve sang tubig, no? Example, isa ka labador, no? Isa ka labador nga tubig. Ianhon ina nila, itipiron. Panglaba, panghugas, di ba? Panghugas, pamunyag. Kung may arada sila sa mga tanom-tanom abi, kag paligo. Syado ka tipid ang ilaya ginahimo kay man kung ano diri kaninit sang tubig diri sa aton, sa ila to mas lala pagid, no? Sa ila to mas lala pagid kay kun kay isa di lang yang isa ka adlaw wala tubig. Sa ila to kisa tagtatlo ka adlaw wala tubig. Kaya mo na ang problema. So, dapat kita mismo, muni bala, example lang na ang sa gripo, no? Example lang ang sa gripo, kung mahimo pa lang, kung wala mo naman lang ginausar, siradaan sang maayo ang gripo, agad hindi dira nga, inablang kung kaya isa may nagatulo pa nga bilin, na i-make sure gid nga nakasira. Okay, wala ka na kahibalo, gasigi manadalagan ang metruhan mo, kibot ka na lang taas, dako na imo baleran. Ang ikatatlo, mag-usar dira sa mga energy efficient appliances. May ara kun kay isang nablang daan na, pagti na lamian gid. Pero wala mo na galit na notisyahan, gadako na galing ginakaon niya. Kung pwede pa man lang, di ba? Kung pwede pa man lang, magbakal ka na lang sang bag-o. Ngayon na lang makonsider ni mo nga ang iya gasto sa kuryente is swak lang gid, no? Swak lang gid or insyaktuhan lang gid siya sa anticipate mo bla or sa pagtansya mo nga amo lang ni dapat ka dako ang iya nga mabuhin nan kay man kun kay isa nagakaapektuhan ang isa ya ka bagay, no? Nagakaapektuhan ang isa ka bagay kun daan na, no? Ang iya sina nga pagtrabaho pa kumbaga medyo nagkakaapektuhan man, imbis nga makatipid ka kun kaisa sa kuryente, nadugangan pang imo nga balayran. Ha? So, kung mahimo pa lang, kung may ara pa malang extra, bakal ka na lang sang bag-o, Bakal na lang sang bag-o, kay para iya nga, ma-make sure mo gid, nga makatipid ka, pag ma-make sure mo man, nga safe ang pag-usar mo. Ang masunod,
sa pagbakal dira abla sa mga grocery. Kita nga mga Pinoy kung kaisa mahilig no, plastic. Managani subong damo-damo kita sa may mga makitaan nga mga grupo sa mga concern sa dunang manggan. Yan, amo na namian ko sila kay nagadevelop sila sa mga sa mga shopping bag nga inang ma-consider ya balaya nga hindi maka-apekto sa dunang manggay. Amo na daang nami kay subong makita naton kalabanan mga plastic na di ba? Kung kaisa pagtapos gamit kung diin na lang ipanghaboy, wala na ginatago. So nang iban pa ginagamit pa ining plastic panggatong. Ang imbes bala nga imbes iya nga papel ang gamiton nga pampabagas ang uling, ara plastic ang binutang. Or hindi gani sa pagpakalayo man gamit drang kahoy. Munang problema kun kaisa. So ara gid dapat sa aton yung mga kaaksyon ang mga dapat naton himuon. Agud iya nga makabulig kita agud maamligan man naton ang aton iya nga palibot. Medyo damo-damo pa ini sila pero medyo limited man ang ako nga oras. Sige, Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:18 na kita. Kagamo yadto ang aton iya nga FYI sa subong hapon, pila ka mga bagay-bagay no? Pila ka mga bagay-bagay nga pwede naton himuon para makabulig kita agud nga maamligan ang aton nga palibot, ang aton nga dunang manggad. Kag standby sa aton nga mga ka-aksyon kay sa sininga tinion diri naman na po magabasa kita sang isa ka sulat nga ginpadalaman diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilan. Okay, ang aton nga letter sender sa subong iya nga hapon nagpatawag lamang sa kay Elsa. Kaga ang sulat ni Elsa nagasilid, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Elsa, 25 anyos kag pamilyado na. Anom kabulan pa lang kami nga kasal sa nga kunbana. Pero sa malipot nga panahon, tita, nagwa na ang iya matuod nga pamatasan. Malipot lamang nga panahon ang engagement period namon. 4 ka bulan pa lamang kami nga magkarelasyon sang nagdesisyon kami nga magpakasal. Initungod, nakita ko sa iya ang sa pagpati ko batasan sang isa ka maayo nga bana. Ang batasan nga inabalang mapinalanggaon, tita. Kung ginakatuan niya ako sa balay, permi may dala nga pasalubong. Hindi lamang para sa akon, kundi pati na sa mga ginikanan ko.
Apang sa pihak sini, kontra ang akon ginikanan sa amon relasyon nga duha. Ilabi na gid ang akon nga amay. Suno kay Papa, sa iya nga paglantaw, nagapabuot-buot lamang kuno ang akon nga nobyo. Pero bisan kontra si Papa Tita, gindayo namon ang pagpakasal, kag wala man sila sang mahimo, bangod nga pareho naman kami nga legal na ang edad. Ang natabo tita, subong nga kasal na kami, hindi na ako gusto pakadtuon sang akon yabana sa mga ginikanan ko. Gusto niya kung magkadtugid man once a month lang. Sa pihak balang nga malapit lang man ang amo niya ginaestaran sa balay sang akon mga ginikanan. Siya man ang may uyat sang amo niya kwarta, kag ginahatagan niya lang ako sang jutay nga kantidad para galastuhon sa sulod balay. Kag abi mo tita, gina-audit pagid niya kung paano ni ko kuno ginagasto ang kwarta nga ginhatag niya sa ako. Kung kay isa bala tita, makapamensar ako kag magkapamangkot ako sa akon kaugalingon. Inibala ang resulta sa akon pagkontra sa akon o kung pagsupak sa opinyon sang akon mga ginikanan. Tita We, kabay nga mahatagan naman ako sang advice, kag salamat sa pagbasa sang akon sulat. Ang tagpadala, Elsa. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:24 na kita. Kag amoyan to ang sulat ni Elsa. Salamat gid sa pagpadala sa pag-share man sang imo diri nga problema subong nga hapon Elsa. O angot sa imo sitwasyon subong. Ando na notice nimo nga gwa na ang matuod nga kolor o kung matuod nga pamatasan sang imo nga bana. Sa aton nga mga ka-aksyon, standby kay sa akon nga pagbalik. Ako naman nga pagabasahon ang mahatag nga advice ni Tita Wilma. Thank you dira mga kauturan, kung nagapalanakit ang inyo kalawasan tungod sang katugnaw subong, mamanyos ikaw sang Panyawan Liniment Oil na. Said Panyawan Liniment Oil, produkto sang said marketing. Tandaan lang gid naton sa karon nga matugnaw ang panahon para nga mag-init ang inyo sini pamatyagan pamanyosang said Panyawan Liniment Oil. Ilabi na kung ikaw ang may arthritis, ilabi na kung ikaw ang may rayuma. Kinahanglan mo gid ina. Maano pa gid ang beribiri or barikos ba? Ang barikos kadalag ko ng mga ugat nga nagagalataw sa inyo mga batiis, no? Nan, haplasan ninyo sang Sid Panyawan Liniment kag midyasan ninyo. Inang midyas ba lang hasta di sa tuhod, may ara na siya nang nihay nga panawag sina para nga magpabilin ang kainit kag hindi magngut-ngut ang inyo sini mga barikos. Okay, produkto sang Sid Marketing, Sid Panyawan Liniment Oil, ara man ang Sid Panyawan Herbal Capsule or Sid Panyawan Herbal Plus, Sid Panyawan Herbal with Garlic. Damo ni sila produkto. Sa ito na dira mga kauturan, ang nagapangita sang mabaskog kag epektibo nga klase sang food supplement ara ho na Xanthone Plus Gold para sa inyo. Magkasiling kita nga mabaskogin pabaskog kag epektibo nga klase sang food supplement tungod nga agin isa ang balunggay, amarguso, ahos, spirulina kag mangosteen. Para gid sa inyo ginaproblemahan nga mahigko, no, para matinluan ang inyo mahigko nga dugo.
na tikon tama kahigko gidya sang inyo dugo damo na amo mabatyagan sa lawas may mga infections na may mga pagpalamanog may ara na pagpalang hubaw-hubaw di ba kag kinahanglan ina iya malimpyuhan kay kon magkomplikar na gani sa iban nga parte sang imo lawas dako ina nga problema Zenton Plus Gold gid ina sa gilayon ang Zenton Plus Gold pwede ina mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. Mayong hapon sa kay Sir Francisco Guanco. Kag ginagreet niya ko no si Jessie de Venegracia. Sige, salamat Ma'am Gino ay Cecil. Salamat man. Kag mayroong nga pag-monitor diraas. Sa kay Emelia Erad, naga-monitor man. Tamyaw niya si Mario Erad, nagapamati ko no sa Mayla Carlota City. Kay Ma'am Suzette Pahe Marhen or Marjen, relatives niya sa may Manaplah, Obregon, Gallo, Sigumpan, Diaz, Bolivar, Jolingo, kag Pamplona. Nga nagapamati kuno halong lang sa tanan, salamat kid. Ronald Cuba, nagapamangkot sa kundiin ang sunog. Ang sunog sa likod sang sa may likod sang St. Francis Building, sa likod ini sang St. Francis Building sa may flyover Dampe, okay? Sa may ang old Pag-ibig Building bala nan, pero ano naman siya, far out naman okay? Dra sa imo sa nagapamangkot kay Sir Ronald Cuba or Cuba ini siya, salamat kid. Okay? Sa kay Ma'am Christine Minyas Villalobos, mayong hapon, si Sir Rogelio Barcase, na nag-message na sa kundiin ang sunog. Salamat kay Sir Barcase, mayong hapon nang dira sa imo kag mayo man nga pag monitor. Elmer Boy at Villamor,
Ngayong hapon, nag-monitor sila upod sa mga friends ko sa ENRMO diri sa La Carlota. Marjorie Impress, mayong hapon. Sherwin John, 3 pesos Pabiana, din ang sunog. Good afternoon. Ato na na-mention ko na ha, sa may, sa likod St. Francis Building. Adornado Bidayo, mayong hapon. Namangkot man. O, kag si Treblig Azelbon, kag si Namia Lin. Namangkot sila kung din ang sunog sa liwat sa likod sang St. Francis Building. Ma'am Suzette Pahay Marhen, ngatamyaw niya man ang iya nga sister-in-law nga si Herminia Marhen Villagracia kag mother-in-law nga si Mrs. Concordia Montesa Marhen. Monitor lang sila kuno sa may Minuyan, Morsha. Si Miss Novi Valencia Subaldo, nagapamangkot siya kung wala pa gyapon si Tita We. Okay? Bantayin lang kay dugay ara na si Miss Wilma. Okay? Si Jaril Marande Gadudo, good afternoon. Pag-greet lang galit ni Miss Novi Valencia Subaldo ang iyang mother, si Rose Valencia. Salamat. Salamat man sa imo, Miss Julie Militado Patrimonio. Nagkaroon basahon ko man imo yang mahatag nga advice sa aton nga letter sender. Muna gani Miss Novi, sunod-sunod subong ang sunog amo na ginapahanumdum tagid nga maghalong kita tanan agud yang hindi man kita mabiktima sang sunog. Okay, standby sa aton nga mga ka-aksyon kag padala lang da sang inyo man nga mga mensahe. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order, executives. Pabalik diri sa aton na programa, This is My Life. Sa sininga tinion, rin nakita sa pagbasa man sa nga mahatag iya nga advice ni Tita Wilma para sa aton nga letter sender sa subong hapon sa kay Elsa. Mayong hapon sa imo Elsa, kay salamat sa sulat nga ginpadala diri nimo sa This is My Life. Ang problema nimo amo nga sa nakitaan mo naglain na ang pamatasan sa imo bana after nga nakasal na kamo nga duha. Suno sa imo nga sa una pa lang hindi na pabor ang imo ginikanan nga siya ang imo pamanahon. Diri makita naton nga ang aton ginikanan mas nakahibalugit sang kung ano ang maayo para sa kabataan. Pero, ara ka na sa sitwasyon nga mamudlay ka na makagwa. Ginsudlan mo ina, kag dapat lang nga imo atubangon. Siguro, ang mahimo mo, nga istoryahan yung gid nga mag-asawa ang sitwasyon sa karon. Kung palangga kagid sang imo bana, pamatian
Nyaman na ang imo nga himuhunon. Basi, kulang lang kamo sang komunikasyon. Sama-sami ang problema, hindi makitaan sang isa kung wala ginaistoryahan. Kagang isa pa, wala gid sang may madula kung istoryahan ninyo ini. Sa karon, wala ka dira sang may mahimo, kundi atubangon ang ini nga sitwasyon. Dumdumon nimo nga sang ikaw ang magpamana, may pangabuhi ka na nga imo kaugalingon. Ipahangop lang sa imo nga bana ang imo problema. Kay nasilinggani, wala sang problema nga hindi masulbar. Paagi sa pag-istoryahanay. Salamat gid Tita We sa ginhatag man nga advice sa aton nga letter sender. Kag si Ma'am Julie Militado Patrimonio may ari gali sang nga mahatag man nga advice Hambalya kun ako kay letter sender, ay ang yayaha iyan niya opinion. Magbato siya sa iyabana. Kag hindi siya magkahadlok kag mangita sa obra para hindi sa pag-isipan sang kwarta sang iya nga bana. Thank you gid sa pagbasa. Okay, sa mga ka-action naton, iyato yan ni Ma'am Julie Militado Patrimonio nga opinion. Sige, sa liwat, Ma'am Julie, salamat sa imo yang opinion man or sa imo yang advice sa aton letter sender. Kag sa aton man mga ka-action na pwede man kamo makapadala sa inyo yang mga sulat dari sa This Is My Life. Pwede nyo ipadala sa ako. Search lang dira ang Undefensor. Or hindi gani sa kay Tita Wilma, Wilma Antopina Sugaton. Or pwede man sa Facebook page sang This Is My Life. Or also sa Facebook page sang Aksyon na Radyo. Bisan diin lang kay basi next. Basi masunod nga adlaw, imo naman sulat ang akon nga pagabasahon kag paghahatagan sang advice ni Tita Wilma. Alas 2:39 na kita, Aksyon Radyo Philippine Standard Time. Oy si Taems Aboso gali naga-monitor sa subong hapon. Taems, mayong hapon dira sa imo. Kag by the way, happy birthday gali danay sa kay Sir Feleric Sumugat. Sir Feleric Sumugat, nalipat ko kung ano nang imo subong sir. Dira sa police station number 3. Salamat gid Sir Sumugat sa imo dira nga pag-monitor. Siya isa man ni siya sa nagahatag sa kon sa amon, no? Sa amon nga mga media. Sa pila ka mga information. Labi na kon public relations ang paghambalan. Sige, Sir Feleric Sumugat sa liwat, happy birthday dira sa imo. And this time, standby sa aton nga mga ka-action kay dili na kita sa aton horoscope. First part sang aton horoscope of the day. Una-una to ng sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Nagapadayon ang work from home. Ang mga Taurus ko, no? Since given ganit nga naka-work from home ka, hoy, may chance ka maka-online business. Kagadra ang imo or ini ang alagyan, samat-amat man nga pagdilanto sa imo pangabuhi. Basta magpagkabakod lang kag ipabilin bala nga determinado ikaw. Sa mga Taurus, lucky numbers 33, 36, 49, 51, and 14. Satin white is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21, mabayaran na ang mga utang kag magpadayon man or magapadayon man ang imo nga negosyo. May contract nga mag-aapon. Sa mga Gemini, lucky numbers 43, 36, 58, 12, and 21. Tangerine is your lucky color.
Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22, ma-develop ang imo mind power. Kag, malapit naman iyang matuman ang imo nga mga handog. Sa mga Cancer, lucky numbers 33, 46, 39, 55, and 11. Purple is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22, nakitaan mo na ang imo iya ginang pangita nga dokumento. Ay man kun ka isa, kinahanglan lang na magpanglimpyo mo. Gamay lang nga panglimpyo kay makitaan ginang mga nagkaladula na mga bagay-bagay o kung mga dokumento. Sa mga Leo, lucky numbers 35, 46, 39, 12, and 22. Sapphire blue is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Setyembre 23, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, i-appreciate ang mga kaupod mo dira. Kay for sure, maging cooperative sila sa imo ag madasig man nga matapos ang imo yang mga ulobraho. Sa mga Virgo, lucky numbers 33, 21, 49, 51, and 35. Jade green is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, madamo ka man sang maimpluwensyahan. Magasunod sila sa imo iya nga suggestion. May offer na mag-promote sa imo sang negosyo. Sa mga Libra, lucky numbers 23, 36, 49, 55, and 11. Strawberry red is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:44 na kita. Kag amo yato ang first part sa aton iyang horoscope. Standby sa akong pagbalik para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Kita para man sa itong coffee break, dugay-dugay, o pwedeng Zenton Plus Coffee Mix. Ang kafe ngayon mo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdali na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangan kang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide pagpalagad kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa Kagpabalik diri sa aton programa para sa mga nabilin pa naton yung mga horoscope. Sa iluhan naton ang mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Makawacheck ka sa karon sang kiling. Nag-inspired ka man, rason nga madasig nimo matapos ng imo dira ang mga ulobrahon. Sa mga Scorpio, lucky numbers 53, 46, 29, 13, and 41. Blue is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21. Uy, kung may madiscover ka kuno nga pugad bala, maayo na kuno nga senyales para sa imo nga negosyo. So, sa mga Sagittarius dira, nga may negosyo, check din pag may time, basi may nagapugad dira sa inyo yung bodega. Wala man tatuod gid nga literal nga nagapati, pero basi pa lang ya, di ba? Nagtidyutay lang na nga pagpangamuyo man nga maging successful ang imo nga negosyo. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 33, 26, 49, 16, and 15. Cinnamon brown is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19, ang imo bala paging or ang pagkatampad nimo. Amuya ang alagyan para sa imo kaayuhan sa pangabuhi. Sa mga Capricorn, lucky numbers 43, 36, 59, 22, and 11. Orange is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18, maghipos na lang, no? Kung may kaysa karon may isa ka dira ka sekreto nga ma-discover hay. Hipusi na lang, hindi na pag i-share sa iban. Kay basi makaguba pa ina sa imahin man sang tawo abi na madiscoveryhan nimo angot iya sa sina nga sekreto. Sa mga Aquarius, lucky numbers 33, 46, 29, 55, and 11. Mustard yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20, madiscover nimo kung sinugid ang matuod nimo nga mga abyan sa panahon subong nga mabutang ka iya sa medyo alang-alang nga sitwasyon. Sa mga Pisces, lucky numbers 23, 36,
49, 13, and 41. Crimson red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Yara karon sa turning point sa imo kabuhi. Dapat ipangibabaw lamang inabala nga mapainubuson. Agud iya padayon lamang nga magailig man ang blessings. Sa mga Aries, lucky numbers 53, 46, 29, 13, and 31. Cobalt blue is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:57 na kita. Kag amo yadto ang aton iya horoscope of the day, aton kapalaran for today. Anyway, mayong hapon dira sa may RTN office. Always kini naga-monitor dira sa RTN office sa Bradco. Sa ila ni Taminda, kay Tanida, kay nang Joy, kay nang Larry, kay nang Norlin, kag kay nang Christine ang subugman kay nang Gigi kag kay Kapid. Always gid ini sila nga nakatutok man sa This Is My Life. And this time, update nyo ako ang nagali para sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, silmay kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. This time, update naman ninyo ako para sa aton nga 3 o'clock prayer. Ang para naman sa complete management. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world.
Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. I can't say goodbye to you, no matter how I try. You're such a part of me. Without you, I would die deep in the heart of me. I know. Kulabos na sindayan sa oras. Kapag antes ang tanan diri kita anay sa aton nga Bible verse of the day. Gikan sa Philippians chapter 4 verse 8. Finally, brothers, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, inaman ang yolagad, inisindayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,